May nga aga sa aton tanan no. Ari naman kita sa aton nga suba naga laktod no sa pihak. Pero manami ang diyang adlaw kag makita naton man nga manaya-naya kag sinaw-sinaw no ang kahawaan kag sinaw ang makita naton nga mga kahoy sa aton palibot no. So ari kita naga panaw-panaw, magalaktad kita kay magaagto na kita sa aton nga obra no. So ga-enjoy lang kita ka video-video dia kag ginapakita kung ano bala ang ginahimo natin kung aga no. Muna siya ga tabok sa suba kag muna panaw kag ti sige lang. Makita ninyo dyan. So medyo